samtang nagakape ka, amo sini ang palibot mo. Ini ang katuan ta sa sini naman nga episode. Daw hindi na gid mapunggan. Nagapasulod na. Nagapasulod na gid ang tig-ululan. Kag kung nagainulan kag mabugnaw ang panahon. Kanami pangita sang matawhay, mabugnaw kag malinong nga kapihan. Plus points kung may pwede kasakuha ng kids para everybody happy. May natultulan kami nga tago nga kapihan kag dalon ta kamudi. Aling sa Bacolod, mga almost 1 ka oras nga drive, pakadto sa Barangay Patag sa Silay City. Riktahon ang dalan pasaka sa likod sang airport, after Barangay Gimbalaon, patag na. Sa may babaw sang old hospital, di bala miyara dala sang Ilaya nga resort. Sa tabok mismo sang gate sang Ilaya, gate man sang Hills Cafe sa Barangay Patag. May malapad nga parking area sa sulod. Ang kapihan, yara sa ibabaw sang bungyod kag overlooking sa proper sang Silay City. Plus may view sa kabukiran sang Patag. Istorya ni Gingging Adlaon nga nagatrabaho sa cafe kag residente mismo sang Barangay Patag. Sang una, talamnan ini sang humay kag mais sang wala pa sang sementado nga karsada pasaka sa Patag. Pero sang nadalanan na kag nag-usbong ang turismo sa Patag, insuguran man tukod ang cafe. Yeah, sa una humayan di man. Mga humayan. Tapos gaano pinsaran nila nga brown nga cafe. Kay, siyempre, tungod sa turismo, doon mo naman asubong ang Galakat, sir, doon isa sa source nga nakita nila, nga kung sasagwa sila pagbalik nila, isa bala sila, investment bala nila, nga makita nila pagbalik nila dire, retirement na nila, ng investment. Sa owners. Oo. Hindi mo pinsaron nga may kapihan sa sulod kay tago ini. May natago gali nga matahong nga view kung makasulod ka na. Antes magsemana Santa, ginhingagaw human ang swimming pool nga overlooking sa kabukiran. Ang tubig, alinman sa kabukiran sa Patag, gani tugnaw-tugnaw. Sa idalom sini, may mga kubo-kubo ng mga cottages na palahuwayan. Bisan mainit ang panahon, mabugnaw ang dapyas ang hangin diri, pero mag-ulan, matugnaw. Ang area sang cafe na plastar nga makita mo ang halos tanan sa palibot. Sa tubang sini, may puno sang tuog nga suno pa sa kay ari na diriya, tiyempo gera pa. Kung makaplastar ka na sa cafe, relaxing sang view sa palibot. Makasulod ka lang sa cafe nga wala sang entrance fee. Pero syempre, order ka man kape o kung pagkaon dahil, no? Kung mag-swimming, plus 30 pesos per head. At least, sang panagapangape ang katigulangan, ang mga kabataan may kalingawan man tampisaw sa pool. Nagabaton man sila sang overnight, may mga balay nga ginaparentahan diri at 2,500 per night, good for 10 to 12 persons. Ano ka balay nga mo, ginaparentahan? Tagpila man? Tag 2.5 ni sa sir ang balay namo, naka-biddings na siya, 2 ka rooms na siya. May banyo man. Oo, may ara banyo. Tapos may ang lutuan namon nga sugba-sugbahan sa sagwa lang.
Kaya may ang setup tungod na may restaurant dire, so wala kami nagbutang ka kitchen sa sulod. Oo, Wala kami oo, mga oo. Para di utensil. sila makaon. Oo. So, basog balon yung pwede. Oo, pero ang may baby feedings lang kami, tapos ang masulod sila sa balay is 10 to 12 person. Sa 2-5, 10 to 12 persons na. Barato sana. Ang the best part kay, malinong diri kag mabugnaw, suwak para sa quick weekend getaway sang pamilya o kon barkada. Sige-sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ang Tripping ni Roming.